bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginanunsyo sa Land Transportation Office Region 6 nga magapatigayon sila sa mga checkpoints sa pila ka mga lugar sa siyudad sa Bacolod sugod karon nga adlaw, Nobyembre 7. Sa post sa Bacolod City PIO, ginpahayag nga tutukan sang checkpoint ang pag-usisa sang rehistro kag permit sa mga public utility vehicles. Dugang pa, ang pagpatigan sang checkpoints ang may kangtanan sa Department of Transportation Order Number 2017-011. Ini nga mando ang may angot sa pagtumod sa mga public road transportation services kag sang franchise issuance. Mas sobra 1,000 ka mga tradisyonal nga depasahe nga jeepney sa syudad sa Bacolod ang natalana nga mag-untat biyahe subong adlaw Lunes, Nobyembre 7. Sa eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod kay Sentrong Samahan ng Chopper at Operator Negros o Conestone Chairman Albert Villanueva, ginapahayag sini nga nagapatigayon o kung nagpatigayon sa emergency meeting ang mga drivers kag operators sa idalom sang Estone, Febakda kay ban pa nga mga nagapanag-iya sang tradisyonal nga jeepney. Gindesisyon sang grupo nga magauntat ang pagbiyahe subong nga adlaw bawod sa ginaligar plano sang LTO kag bitaw nga magpatigayon sang massive apprehension sa mga tradisyonal nga salakyan. Dugang pa ni Villanueva nakabaton sa impormasyon siya kag iban pa nga mga operators kag ginaligar sini nga nagpakigsapol tinadikdan nga Huwebes si LTFRB Regional Director Richard Osmeñas, mga operators sa modernized jeepney, upod si Bitaw Head Police Major Junji Liba kagin pamatian ang reklamo sa mga nagapanag-iya sa nga modernized unit nga sunod sa ila manubo ang income. Gin kasugtan sa grupo ni Villanueva nga mag-untat biyahe sa kahadlok nga mamultahan sang mga otoridad. Magaupod naman ang United Negros Drivers and Operators Center sa patagayunon nga untat biyahe kung dayonon sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagdakop sa mga dipasahe nga jeepney nga magabiyahe karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 7. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad nga una nga naobserbahan ang ginahimo sa mga law enforcement agency antes magdeklarar sang transport strike. Dugang pa ni Malacad kung makita nila nga ginaharas, ginadakop ang mga drivers o kung gina-impound na masalakyan sa piyak na may ginpasalig si Mayor Albi Benito sa mga drivers, hindi naman sila magbiyahe. Sa baylo, personal na labang nila nga ihatag ang salakyan sa LTFRB o kung LTO kag isakay sa barko agud mabiyahe padulong sa compound sang law enforcement agencies. Nagpaanda man si Malacad nga mahimo magluntad ang komosyon kung hindi pata sa pagpatuman sang lahi kag makita ang gina-discriminate ang mga traditional nga mga jeepney. Sabay nga madakpan ang tanan nga modern jet kay wala na sila franchise. O madakpon sila tanan kay private ang ilang status, private ang ilang salakyan, gibutangan na special permit. Kinahanglan makita na mo buwas yung ginpandakop na sa kuan, ang bitaw. Or else may commotion nga matabo between traditional and modern jet. Ang kabahin sa pahayag ni Diego Malacad sang Undok. Sa iban nga balita lokal, patay ang isa ka soltero matapos na ginuthang sa barangay Minapasok, Banwas, San Calatrava, pasado las 7 sang gabi isang Nobyembre 5. Ang biktima ang ginkilala kay Remar Tribucas, 26 anyos, samtang sospek ang ginkilala naman kaya Junjun Aligyoho, 27 anyos, kag parehong nga residente sang Purok Spur 2, barangay Minapasok sa Amumanya, Banwa. Suno kaya Police Major Lumiawen Lidawan Jr., ang hepe sang Calatrava Police Station, nagaselebra sang kaadlawan sang iya nga lola si Ribucas sa nga ginasulong siya ni Aligyoho sa ilang nga balay. Si Aligyoho ang armado sang wala pa matumod nga kalibre sang armas luthang. Gilayon niya ginatiro ni Aligyoho si Ribucas kay nakaangkon ini sang pilas sa nawala nga dughan nga among gintunaan sang iya kamatayon. Padayon pa karon ang hot pursuit operation sang otoridad. Samtang padayon nga ginabulong karon sa ospital ay isa ka lalaki matapos ginluthang sang tatlo ka mga suspetsado sa San Agustin Street, Barangay 1, Poblasyon Ciudad Santa Carlota, pasado launang takna sang kagahon sang tung Nobyembre 5.
Ang biktima ang ginkilala kay Mitchell Iligan Sr., 47 anyos, kasado kag residente ng Zona Libre, Sitio Carolina, Barangay 2 Poblasyon sa amuman nga syudad. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, ang hepe sang La Carlota Component City Police Station, nakilala na sa kapulisan ang 2 sa 3 ka mga suspetsado. Apang hindi pa palayag ang ngalan sa mga ini, samtang nagpapanahon pang hot pursuit operation. Dugang pa ni Garinganao, gintapungol sa ni Iligan ang isa sa 3 ka mga suspetsado, kag may madugay naman sila nga dinumtanay. 7 kapila sa nagkalain-lain nga lawa akong bahin sa isilang lawas, anaan ko ni Iligan kag karon ginabulong sa isa ka ospital sa siyudad sang Bacolod. Naibaluan, padulo na kuntani sa trabaho sa isa ka slaughterhouse Iligan, sang ginluthang sang 2 ka mga suspetsado nga nagabantay sa kilid sa dalan, samtang isa pa ka suspek ang nagserbi naman nga lookout. Pilason ng 2 ka persona nga nagangkasanay sa motorsiklo matapos nga makabunggo sa nalikod nga bahin sang Isuzu Carry sa Barangay Alihis Road, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod, kahapon sa aga Nobyembre 6, 2022. Ang motorsiklo ang ginamaneho ni Mark James Cañete, 27 anyos, residente sang Barangay Takuling, kaupo ng angkas sini nga si Michael Sanico sang Barangay Singkang Airport, samtang Isuzu Carry ang ginamaneho naman ni Ernie Buico, 38 anyos, residente naman sang Silita Village, Purok Malipayon, ng Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Suno kay Buico, layo pa lang nagsignal na ini nga maliko sa nawala nga bangga, kag sa pagliko sini gulpi na lang nga may nakabunggo o nabunggo sa iya nga salakyan. Parehag pa ni Buico nga madasig ang pagpadalagan sa nagangkasanay bago nagupi gid ang stainless nga bumper sa likod sang carry, kag tuman ang impact rason nga naglabog si Sanico kag naghabok ang guya ni Cañete nga tuga sa aksidente. Sa karon temporaryo nga yara sa kustodiya sa Bacolod City Police Station 7 ang involbado nga mga salakyan. Samtang panginbulahan naman ni Negros Occidental Provincial Police Provincial Officer IA3 Jix Escropulo ang masobra na pulo ka mga person who use drugs sa Barangay Purisima, Banwa sa Manaplang nga nakatapos sa ila Community-Based Drug Rehabilitation Program sa Nobyembre 5. Suno kay Escropulo, ang 14 ka mga PWD ang ipedalom sa 6 kasimana nga rehabilitasyon. Base man sa pagsulundan sa DOH kag napamadudan nga wala na nag-usar sa illegal nga droga, base man sa asod-asod nga surprise drug test. Ginpasalamatan man ni Escrupulo sanday Liga ng mga Barangay President Juvie Pipelio, DILG Officer 6 Cherry Lasida, kag punong Barangay Crescenciano Kung Pablo, mga katapos ang PNP, partner agencies kag iban pang mga stakeholders nga nagsuporta sa kadalagan sang ila sini nga programa. Ginsunog naman sa nga ginaligar mga rebelde ang 2 ka mga heavy equipment sa Purok Magboto, Barangay Kabadyaan, Banwa sang Candoni, pasado ng 9 sang gabi sang Nobyembre 5. Sunog kay Police Major Ronald Santillan, ang hepe sang Candoni Police Station, ginapatihan ng mga miyembro sa New People's Army o kon NPA ang nagsunog sa mga heavy equipments na ginapanag-iyahan sang Silver Dragon Construction Incorporated. Ginabulubanta hindi magnubo sa 5 ka mga rebelde ang himo sang krimen. Pagpahayag ni Santillan, ginagamit ang backhoe sa nagapadayon nga construction sang Taytay sa Barangay Kabadyaan o kon Kabyaan sa amuman nga Banwa. Base sa deklarasyon sang Silver Dragon, 12 milyones pesos ang bilis sang backhoe kag pison nga ginsunog. Nagapadayon sa karon investigasyon sang kapulisan sa rason sa likod sa nagluntad nga krimen. Balita ako dahil nga obrang na picture ako ng Taytay sa Barangay Kabyaan area. Mga pagpakdaan sila mga perpetrators. Mga ka-report na sa amin is 9:45 to 10. Mga 9 pa. Dahil ako dito sa Silver Dragon, sa 12 million. Kabahin sa pagpahayag ni Candoni Police Station Police Chief Major Ronald Santillan. Action Radio Philippines Standard Time, just 6 minutos na nagaligad sa attack na ang alas 6. Pagpadala sa mga OFW sa Saudi Arabia, mag-umpisa na karon nga adlaw.
Samtang gobyerno na tala na hingadlan ang suspetsado sa likod sa pagpatay kay Percy Lapid. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon dira sa panahon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay na, Joyce. Sige. So, good morning, Liwat. Kay, diri na tato, kay. Dili lang kato kadamo. Gali isang nagasulod nga mga greetings. No? Diri na ta. Di ka kay Kuano kay Allen himo Louie Himotea. Okay, sige. Si Binong si Tenta, good morning. Good morning da. Allen Louie Himotea sa Kaliling Kawayan, good morning man. Si Atia Kim Eriman sa May Mursha, good morning Ating. Kay, correct. So, amo na Do 1 hour nga isol advance. ang ano. Yada advance. Iya isol ang bali man ba no? Isol? 1 hour back. Isol isa ka oras. Bali para sa amon bala daylight savings time sa una nung duman ko sang way back in 1970s pa. Kung alas 6 bisa ba ang sa original nga time da alas 7 na siya. So mo na nga kung alas 7 klase mo alas 6 to kana eskwelahan mo. So Hindi ba sa una may arena sa Pilipinas? so dire mi sa una kagi ko na nga na. Tiyagin dulaw. Buta kay ato ya dat ginhimo to siya para maka-save sa energy bla. Kay kon mag-advance ka 1 hour kundi temprano pa masira mga offices. Di ba la? So
aga ka pa, hindi ka man kinanglan gid sa mga gamit sa kuryente, pero pagkahapon nga mag-advance ka, hindi ka naman kinanglan nga temprano pa ka mo ma-off para hindi mo gamit sa mga kuryente. So medyo energy saving na siya nga kwan. Oo. Galing kayo no, nadula na, no? Dali lang to. Dali lang to. Basic Oo. lang. Sige. Kag amo na naguro dra na ng taraguro yan nagano sa Earth Hour nga ginatawag ako. Oo, sa save, kwan, energy saving, Earth Hour. 1 hour lang na yan. Oo. Okay. So, sige. Kay Jerilyn Espanyol Ebol, good morning. Dra sa may Pagadian City. Good morning dra sa inyo. Kay Miss Josephine Lacson, basta mag-winter gani, back 1 hour kay dulom na ang 5 p.m. Kung mag-summer gani, 1 hour forward or advanced action boy, kay 5 a.m. pwerte nakasanag. So, depende sa ila. Ang daylight savings time doesn't mean to say nga po 1 hour. Pero ang aton, bala yung experience sa 1 hour advance. Oo. Pero iniyati, depende ko na sila yan. Basta daylight savings time na siya eh. Yes. Kay Miss Homa Lumena, good morning man. Si Jonalyn Ninyal de Cripito, good morning. Tamiyaw niya lang si RR, Joy Joy, kag Edgar Cipida, Julius Celis, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, adlaw-adlaw naga-monitor sa Action Radio, salamat gid. Good morning man kay Sir Lester Ray Benitez dira sa may New Zealand. Kamusta ka mo dira? Kag si Kwanda, kag si Aya Fire. Yes, how are you? How are you in New Zealand? Oo. Kaya, kagsalamat gid sa 100 stars na ginsend. Thank you so much. Kaya, Dennis Nuestro sa may Woodfire Bacolod, good morning. Si Remia Garcia is also watching Action siya. Doors. Good morning, Miss Rems. Kag classmate ko niyo, I think na dito na base sa Manila na si Miriam Villarte Amor. Good Miriam morning. Amor. Morning dra sa imo, Miriam. Yes. Kay, Binong 70, good morning ko no. Kay Encarnacion Beler Amarante, ga-monitor subong. Good morning. Morning. Kay Marcy Rombinas Junio, good morning ma. Kapod kami na meeting sa naligad nga November 5. Ay, Classmate ko okay. na mo. Sa may Bago City. Nag-attend kita meeting. Ay, very good. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning sa imo Tintin. Dara sa Maya DSB. Wow, dugay-dugay na kita wala ka balik sa DSB ba? Naidlaw na ko sang ice choco da sang Doc J. Kay Gabriel Nilios, good morning man. Thank you gid sa 75 stars. Kagawad imbong Jocampo pod kay Cap Vito dara sa may kapihan ni Chona. Kita na kami na Naga-monitor pagkwan na. sa November 5. Nakita May kagawa ka din mo. bong. Kita na to kami. Sa Bantayan Park. Sa Bantayan Park Yes, naman kamo ya. Ate, sige Si classmate ko na Teresa Linahakayaw, morning man. Oo, nan. Sige, si Gloria Moscosa Flores. Si Jo Marie Macariola Estelioso, morning man. Ati, tsak naman ang bali Miss Jeo. DST to save energy. Among imana sa ang kwan mo, ang purpose na mo. Sang nag-daylight savings time. Sang 90s, gali ko, no, 1990s, may araman nagsundors, galing, ka pa kwan guro, early 1990s, siguro silang ni Binong. Galit. Iway ko kaabot. Doon duman ko ni Kuro sa pag-daylight savings time ni way back in 1975 mo na experience ko ni sa 1975. 20 years before you were born pa na. Di ba? Gani man. Then, 19 ano? 75. 75, oo. 20 years before ka para kuan galupad-lupad ka pa sa hanginan. Nakalais ng lupad-lupad. Or gakabit-kabit pa na. Lahat sa gakabit-kabit. Teka, lupad, di mo yan mo. Si Jo Marie Macariola Estelioso, good morning. Araman si Rolly Yola Ordonio. Dra naman sa may Banwas ang Isabela. Good morning. Good morning. Sige, standby na kita sa mga balita nasyonal. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Dayuno na sang Department of Migrant Workers ang magpadala sa mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia umpisa karon nga adlaw Nobyembre 7. Ini matapos ipatuman ang pila ka tuig nga deployment ban bangod sa COVID-19 kay pila ka isyu sa ikayo sa mga OFW. Suno kay Migrant Workers Secretary Susan Ople, kalabanan sa may padala nga OFW ang mga domestic workers. Sa idalom sa bago nga employment contract, paghatagan na sang insurance coverage ang mga domestic kag skilled workers. Ini ang pag-aabagahon sa ilang mga employers lagip na ang plete sa eroplano, refund sa recruitment cost kag iban pa. Madumduman nga sa 2019, masobra na 189,000 ka mga OFW ang ginpadala sa Saudi Arabia. Paghahingadla na sa gobyerno nasyonal ang sospetsado sa likod sang pagpatay sa radio broadcaster nga si Percival Percy Lapid Mabasa. Sino kaya Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ipalayag ang pangalan sa mga ginapasakaan sa kaso kung formal na ini nga ma-file subong adlaw Lunes, Nobyembre 7. Ginbolgar man ni Remulla nga madamo nga kaso ang ipasaka sa National Bureau of Investigation kon NBI kag Philippine National Police bangod ini ang duha ka separadong kaso. Ang una nga kaso amo ang may angot sa pagpatay kay Mabasa kag idungan man ang pagbasaka sang kaso. May angot sa kamatayon sang middleman nga si Cristituto June Villamor Palanya. Dugang pa ni Remulla nakaligad nga semana sang posible nga sang positibong natumod ng sospetsado matapos ang investigasyon sa 160 ka mga person of interest lakip ng suspendido nga Bureau of Corrections Director nga si General Gerald Bantag. Nagpasalig naman ang bago nga tagpamuno sa Bureau of Corrections nga baguhon ng ahensya paagi sa pagpatuman sa mga reforma kag programa. Sunod kay Bucor Officer in Charge Gregorio Katapang Jr., kapin 1,000 nga trabaho ang inatanyag para sa mga bagong programa sang Bucor. Dunga man ni Katapang, magapatigayon sang job fair ang Bucor sa Lunes, Nobyembre 7, kadungan sa ilang ika-117 nga anibersaryo. Patag ni Katapang, bisara nung asay isang civil service eligibility ang mahimo mag-apply sa Bucor. Ang mga programa kag trabaho ang gindihon sa bago nga pamunuan sa Bucor matapos ang Greyhound operation sa din may masobra 7,000 kalata sang beer kay iban mga kontrabando ang nakumpiskar sa sulod sang maximum security compound sa New Bilibid Prison.
Nagsaka na sa 155 ang kadamuon sa managkalamatay bangod sa Bagyo Paeng. Base sa pinakaulihing nga report sa National Disaster Risk Reduction Management Council, sa nasambit nga kadamuon, 121 diri ang kumpirmado nga patay bangod sa bagyo, samtang 34 kay ban pa ang ginpaidalom sa validation. Nibiluan nga ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang naka-record sa may pinakamadamo nga napatay nga naglabot sa 63, ginasundan sang Western Visayas nga may 32, kag Calabarzon nga may 20 nga nagkalamatay. Yara sa 129 kamatao naman ang na-report nga napilasan, samtang 34 kaiban pa ang missing. Samtang 4.2 milyones ka mga tao kung 1.2 milyones ka pamilya ang apektado sa nasambit nga bagyo. Nagpanumdum ang Korte Suprema sa magakuha sang bar examination karon nga bulan nga siguruhon nga mayara sila sa insakto nga software version nga naka-instalar ug hindi matrasan. Ang software version mo ang Windows OS Exemplify version na 2.9.6 kag MacOS Exemplify version 2.9.2. Ginpanumduman sa mga nagabagakuha sang examination nga i-memorize ang ilang mga login credentials para sa laptop kag para sa Exemplify kag i-disconnect ang ilang device anuman nga virtual private network kag makasiguro nga konektado sa Wi-Fi sa ilang testing center. Dapat man nga i-disable ang antivirus software nga iga-instalar sa ilang mga laptops kag isira ang tanan nga programs sa applications kag iban pa. Ginpahayag ni 2022 Bar Examinations Chairperson Associate Justice Alfredo Benamin Kagiwa nga kapin sa 376 pa ka mga examinees ang wala nakaparehistro ka naka-installer sa Exemplify sa ilang devices sa adtong deadline sa October 31. May 139 pang examinees ang wala nakasumater sang sabat sa sample examinations yung una na ginpadala. Patigayunon ang bar examinations sa Nobyembre 9, 13, 16 kag 20 sa 14 ka mga local testing centers sa bilog nga pungsod. Nadauga naman sa nagaisahanon nga manugtaya ang 29.7 milyones pesos nga jackpot prize ang Grand Lotto 655 draw sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Isa pa ka better ang nakadaog man sa 15.4 milyones pesos nga jackpot prize sa 642 Lotto draw. Ang 655 Grand Lotto draw ang may winning combination nga 40, 3, 34, 37, 19, 15, samtang ang Lotto 642 naman ang may winning combination nga 31, 32, 8, 25, 29, 14. Sunod sa PCSO, 12 nakadaog sa second prize sa Grand Lotto, samtang 22 naman ang nakadaog sa 24,000 pesos ng second prize sa Lotto 642 draw. Sunod pa sa ahensya ang 6D Lotto Grand Prize, ang kapin nga 1.8 milyones pesos ang nadaugan man sa nagaisahanon nga better. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Inyo gimamatian na aton mga balita. Diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, ubod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, ubod gabon sa inyo news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Action, Sa Bacolod Action Radio. Action!